Probinsya sa Negros Occidental, kag syudad sa Bacolod, magapabilin sa MGCQ status sa pihak sang pagsaka sang kaso sang COVID-19. Yaring balita ang aton gintutukan. Magapabilin sa Modified General Community Quarantine Status ng Western Visayas, lakip ng probinsya sa Negros Occidental kag Bacolod City base sa pinakaulihing anunsyo sa National IATF. Una naging bahagi ni Bacolod City Emergency Operations Center Executive Director M. Ang nga posible ibutang na sa mas mataas na quarantine status ng Bacolod bangod sa nagasaka ang kaso. Right now, wala kami plano to appeal for the escalation ng aton community quarantine status. But rather, we will try our very best to really strictly impose ang tanan naton nga mga guidelines. Samtang, temporaryong ginpauntat sang EOC ang pagtanyag sa bakuna sa senior citizens sa high-risk population matapos na ubos ang supply sa bakuna nga ginhatag sang DOH sa syudad. Sa suma sang EOC, 10,275 na ka mga persona ang nabakunahan sumugod nagabot ang pinakaunang batch ng Sinovac sa March 5. Pinakauli nga nagabot sa Bacolod City ang 3,000 ka doses ng Sinovac gikan DOH sang April 12. 7,612 ang nakabaton sang duha ka doses ng Sinovac vaccine. 2,663 naman ang nakabaton sa first dose ng AstraZeneca vaccine. We are not quite sure as to exactly what time our vaccines will arrive from Manila. But we were advised through our City Health Officer, OIC, Dr. Edwin Miraflor Jr., that we are allocated with 7,500 doses of Sinovac maabot tomorrow. Sa pagpaabot sa supply sang bakuna, posible sa Lunes mag-resume liwat ang vaccination rollout. Upod, Kirinal Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.